Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. 18 tanan ka mga pamilya ang kinahanglan nga i-evacuate sa Moises Padilla bangod sa mga nagtuhaw nga mga litik sa duta. Bangod sa pag-inulan sa nagligad nga semana, nagadako ang litik sa duta sa sitio Manaol, Barangay Quintinremo. Gani ginalantaw ang posibilidad nga may matabo nga landslide kag mapadayon pagid ang pag-inulan. Gani may 18 ka mga pamilya nga maapektuhan kung mag-landslide sa amo nga bahin sa sitio Manaol. Ginabisuhan ang mga pumuluyo nga magtinir-anay sa balay sang ilang mga paryente nga malayo sa nasambit nga danger zone. Ang wala naman may masayluhan, pwede magtinir-anay sa evacuation center sang Banwa. Ang lokal nga panguluhan magahatag sa libre nga transportasyon sa mga pumuluyo nga apektado sa may mga importante nga kuluwaon sa ilang nga balay. Sunod sa kay Mayor Ella Garcia Yulo, kinahanglan i-isolate ang lugar para sa safety sa mga pumuluyo. Gigatuan kahapon sa alkalde ang lugar, kaupo ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sang kahapon para ma-assess ang sitwasyon.